Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Para sa mga Pangulong dinalaan, una kita sa mga balita lokal. Masobra 500 nagpositibo sa COVID-19 sa mass testing ginpatigayon sa syudad sang Bacolod. Napulo ka mga crew sa Western Visayas na lakip sa missing sa naglugdang nga barko sa Japan. Balita National, Japan Coast Guard temporaryo ginsuspend ang rescue operations sa missing nga mga crew. Publiko ginpandaman sa paggamit sang vape matapos makitaan sa ingredients nga marijuana. Balita International, Sputnik V nagpakita sa immune response sa first vaccine trials. Sa sports balita, Rockets naghimot sa adjustment sa ilang hampang kontra Lakers. Mayong aga Bacolod, may aga Negros Occidental, kag bugos nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karong adlaw Domingo, Setyembre 6, 2020. Ni naman si Aksyon Dorel Cabatu. Detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nai, sinsan anong makaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italak na.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, palasang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Aksyon Balita Sunday Edition. Sa aksyon! Last size on Aksyon Radio Philippine Standard Time, Public Action Balita Sunday Edition, detalye sa mga balita lokal. Nagdangat sa 531 ang nagpositibo sa COVID-19 sa tatlo kaadlaw nga mass testing sa siyudad sang Bacolod sa Agosto 27 ug 29. Sa nabaluan, 4,384 ka mga tao ang ginpaydarom sa mass testing sa siyudad. Sa datos gikan sa talatapan ni Vice Mayor Elcid Familiaran, 1,589 ka mga swab specimen ang ginpadala sa laboratorio sa Cebu kag 212 ang positibo samtang 2,795 ka swab specimen ang ginpadala sa Teresita Halandori Provincial Hospital kag 319 ang nagpositibo. Ang ini nga programa ang ginpangunahan sa Kapitolyo Provincial nga ginsuportahan sang LGU sang Bacolod.
Nagdonar sang dugang nga mga kagamitan para sa COVID-19 Provincial Healing Facility sa Ibimagalona ang citizens of Negros fighting COVID. Ang donasyon ang ginpatigayon pagi sa gobyerno probinsyal sang Negros Occidental. Ini ang ginalakipan sang 50 ka mga wooden beds, 50 ka mga foams, 100 ka sets sa linens, kag 50 ka mga ulunan. Ang pagdonar ginpatigayon sa tubang sa Provincial Capitol Building sa presensya ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Rayfrondo Diaz. Nagabugos sa citizens of Negros fighting COVID bilang mga donors, Sanday Remy Quaykong Gavino, Jack Zaiko, Malo Rojas, Yvette Benedicto, kag Panchit Quaykong. Nagpositibo sa COVID-19 ang siyam katuig nga babae nga apo ni Vice Mayor Elcid Familyaran. Sa Facebook post, ginpahayag ni Familyaran nga trabaho sini nga mapabalo ang publiko nga ila ginatuman ang precautionary measures kag health protocols sa sulod sang ila balay. Pero isa sa iya apo nga nagaedad sang siyam katuig ang nagpositibo sa virus. Sunod sa Vice Alcalde, ang iya apo ang asymptomatic, naka-isolate na kag closely monitored sa infectious disease specialist kag sang iya Iloy. Nanawagan si Familyaran sa general public nga mangin makinalungon kag tumanon ang tanan nga health protocol sa balay kag sa syudad. Na-record naman sa DOH-6 ang 355 ka mga bag-o nga COVID-19 cases sa Western Visayas. Base sa datos ng ahensya, ang Bacolod ang may bag-o nga 237 ka mga COVID-19 cases. Lakip na diri ang mass testing result. Negros Oriental nga may 49, Iloilo City nga may 40, Capiz nga may 15, Iloilo nga may 11, Antique nga may 2, kag Guimaras nga may 2. Sunod sa DOH-6 may 84 nga bag-o nga nag-ayo sa balatian sa rehiyon. Lakip na diri ang 84 halin sa Bacolod kag 39 halin sa Negros Occidental. May isa man nga napatay bangod sa COVID-19 gikan sa Bacolod. Sa kabugusan ng Region 6 ang may 2,752 ka mga active cases, 2,862 ka recovered patients kag 87 ang nagkalamatay. Nagdugang sang personnel ang talatapan sang City Disaster Risk Reduction Management Office o CDRRMO sa siyudad sang Bacolod. Agudi pa siguro nga mangin maayo ang ilang ginahimo nga pagtrabaho. Sulok Executive Assistant Jo Marie Vargas mayara na sa karon sang 5 ka mga team nagintukod ang iya talatapan nga mo nagatutok sa pagpatigayon sa disinfection, COVID patient extraction kag emergency response. Ini nga lihok suno pa kay Vargas ang nagatuyo nga matagan sa nagakaigo nga tiyempo para sa pagpahuway ang iya mga personnel pagkatapos sang ila duty. Aminado man ini nga nagresulta sang malawig nga inoras sa pagtrabaho sa iya mga personnel nga na-assign sa extraction team mga matamat nga pagpagwa sang RT-PCR test sa nga masobra 4,000 ka mga Bacolod noon nga nagpaidalom sa mass testing nga ginpatigayon nagligad nga semana. Nag-iba na kasi padukangan ko ng tao. So iban ganyan tapos one paway ganit laya. Paway sa doapan mo sa advocate daw. Duty naman. Para why gid laya ting over tamban sa tapoy. Exposure. Kabahin sa ang pahayag ni Executive Assistant Jo Marie Vargas. Kag sa katapusan nga balita lokal, nalakip ang napulo ka mga Pinoy crew nga taga Western Visayas sa namising nga barko sa kadagatan sang Japan. Sa report sa Aksyon Radio Iloilo, ginpahayag ni OWA Regional Director Riza Joy Moldes, lakip sa sakay sa missing nga barko ang isa gikan sa Bacolod, isang gikan sa Iloilo, kag 8 ang gikan sa Iloilo Province. Gina-verify pa sang OWA ang iban nga addresses sa mga Pinoy crew bangod sa National Capital Region ang nabutang sa ilang database. Suno kay Moldes, nagpakigangot na ang ahensya sa pamilya sa mga missing. Sa Nembaluan, 39 ka mga Pinoy ang nalakip na sakay sa Gulf Livestock 1 nga na missing bangod sa Typhoon Maysak. 3 ka mga Pinoy ang na-rescue pero isa sa ila ang ginabawian sa kabuhi sa hospital. Ang barko ang may karga nga masobra 5,000 ka mga baka gikan New Zealand kag padulong kuntani sa Tangshan, China.
Sa mga balita national, Japan Coast Guard temporaryo gin-suspend ang rescue operations sa mga missing crew. Publiko ginpandaman sa paggamit sang vape matapos nakitaan sang ingredients nga marijuana. Detalye sa balita national pagkatapos gid lamang sini. Alright, good morning mga ka-aksyon. Happy Sunday sa inyo tanan. I hope you're doing good. I hope nga okay gid kita and stay healthy gid. So good morning. Gina-greet ko lahat ng mga ka-aksyon nga nagaupod sa aton sini nga aga kay of course kay Baby Boy Salvador Ancero. Good morning dre sa imo. Kay Alex Fuentes, mayong aga. Aksyon Balita Sunday edition. Miss Dorel, happy and blessed Sunday sa imo. Be safe. Ikaw man, be safe and stay healthy gid. Kay Elizabeth Casuyon, good morning. Aksyon Radyo. Kay Edwin Pantaras, ay Tito Edwin, good morning. Aksyon Dorel kag sa tanan nga staff sang Aksyon Radyo. Yes, mayong aga gid. Kay Cory Vidaha, good morning Bacolod non, Negrosanon kag Hinigaranon, happy Sunday. Yes, dala sa may Kuwait no. Kay Rolly Diaz, good morning Aksyon Dorel from Eroreco. Lihog lang tamyaw sa akon mga bata nga si MM kag RR kag sa Diaz family. Thank you, God bless you and keep safe. You're welcome. Kay Vanessa M. Mayo, good PM Aksyon, beautiful Dorel. Well, thank you, ma'am. Hope that you're having a good weekend. Love your denim vest. Thank you. We're celebrating our Labor Day weekend down here sa Mississippi River. Trump's boat parade is happening right now. Wow. Enjoy gid ah. Thank you so much for reading our greetings. Stay safe and God bless you always. God bless you man, ma'am. Stay safe man dra sa Maya, Minnesota. Kaya lang Kansansyo, do kilala ka man eh. Edwin Pineda, good morning sir. Kay Tess Duran, kay Teresita Quinto, good morning. Aksyon Dorel, Cabatu, happy Sunday, God bless you. Live watching from, UP, Lagranha? Zenaida Tumayan, good morning people of the Philippines from Zenaida Tumayan. Bog. Bakhoda Association. Yes, thank you. Kay Melchor Akagawad, Melchor Baroka Rumbines, good morning again. Kaya Fidel Togle Ortega, good morning Action Dorel, watching from Silay City naman. Salamat. Annabelo Brido Ceruelo, Miss Dorel, good morning. Good morning man sa imo. Kaya Lady Jonna Bahilidad de la Cruz, good AM. Dorel watching from Riyadh, Saudi. Tamyo ko nanay ni Lita kag tatay Pito Alit kag sabana niya nga si Jerry Alit sang Barangay Bantayan, Cabancalan City. Thank you. You're welcome. Kay Rosalie Canunoy Rivera, good morning, condolence family di Quito, rest in peace. Uy, yaman, sino napatay? Sa Celine Homes, Barangay Estefania, Bacolod City, hambal ni Rosalie. Okay. Kay Ja Gonzalez, good morning, Action Dorel, God bless. All the way here from La Carlota. Yes, mayong aga, La Carlota City. Kay, sino pa ne? Kay Richard De La Banda. Good morning, Action Dorel, God bless. Mayong aga man. Kay Alex Fantas, thank you, good miss. You're welcome, Gid. Kay Winnie Jongson, Diongon. Morning, Miss Dorel. Blessed Sunday to all. Kay Francis Jake Amodia, good morning, future attorney. Mayroon tayo pagpumati. Kaya, it's my turn. Pwede yung ngalan ba? Ma'am, good morning. Kung maghalin ka di sa Bacolod, bali mapuli ko sa Hinigaran, anong ginapangita? Salamat. Wala naman dugin kakas na to ang sa Executive Order number 58-B ni Mayor Linardia, ginkakas na ang exit document. Doon mo na ligad. Kaya diba may ara pa na nga, once magwa ka sa Bacolod, may ara pa na sang exit documents. Pero subong ginkakas na, please read lang ang Executive Order number 58B ni Mayor Bing Linardia sa Facebook page ng Aksyon Radio Bacolod. Kaya Zenaida Tumayan, good morning gid sa iya husband ko no, presidente sang Bacoda Association Drivers and Operators
Kag sa tanan niya family niya sa South Korea, Kim and Joe Ivy family, kag sa imo ma'am Aksyon, radyo staff. Lastly, Tumayan family, Lero Giones, Jonata family, salamat. Octoso family pagikono. Kay Nerfy Nives, good morning man sa imo. Kay B. Smith, mayong aga. Kay Michael June, P. Season, good morning Aksyon Dorel, have a blessed Sunday to you and to all the staff and crew of Aksyon Radio. Monitor from Parañaque. Kay Raydan Velasco, good morning everyone from Barangay Handumanan, keep safe. Everyone, yes. Kag kaya Dennis Tibor Roma, kay Rayjan Villalon, kasaran yung members ng Energy Fans Club. Good morning guys, happy Sunday. Stand by for Balita National. Aksyon Balita Sunday Edition. Las 6:23 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita National. Temporaryo maging suspense in Japanese Coast Guard ang search and rescue operations para sa mga crew members sa Panamanian Flag Livestock Vessel Gulf Livestock 1 nga na-missing sa baybayon sa Japan. Sudod sa DFA, gin-suspend sa otoridad ang ilang search and rescue operations bangod sa nagapalapit sa Japan ang Typhoon Christine o kung may international name nga Haishen. Sa 39 ka mga Pinoy nga sakay sa mga barko, duha diri ang nakaluwas kag naka-istorya na sa ilang mga pamilya. Ang mga nakaluwas ang Mosanda Eduardo Sareno kag Janel Rosales. Ang barko ang nagbiyahe kumalin sa Napier, New Zealand kag padulong kontani sa Tangshan, China. Sang ini ang na-missing bangod sa Typhoon Maisa. Nagpaandam ang Food and Drug Administration of the Philippines sa isa ka brand sa e-cigarette o vape. Vape juice nga nakitaan nga mayara sa ingredient nga liquid marijuana. Nagpaandam ang FDA sa pagbakal kag paggamit sang vapor product refill o e-cigarette juice nga may brand name nga Gluttony kag flavor o variant nga Mamon. Kasunod nga mayara ini sa ingredient nga cannabinol. Sa advisory sang FDA ginpahayag nga nakitaan ang liquid cannabis o kilala nga marijuana kag nga mga produkto ang ginadilian sa idalom sang Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nagpangabay ang FDA sa publiko nga hindi magbakal sa mga produkto bangod delikado ini sa ikaayong lawas. Nagpaandaman ang ahensya sa mga establishmento nga naga-distribute o kung nagabakal sa amo nga produkto. Ginalantaw sa Department of Health nga makabulig ang pagsunod sa mga tao sa physical distancing kag hygiene protocols karon nga COVID-19 sa pagpanubo sang kaso sang dengue sa Pilipinas. Sa datos sa ginpagawa sang DOH nagapakita nga nagnubo sang 76% ang kadamuon sa mga nakaangkon sang dengue kumalin Enero tubtub Agosto 15 karon nga tuig ikumpara sa parehas nga panahon nagligad nga tuig. Suro kay Health Undersecretary Maria Rosario Verriere bangod wala sang face-to-face classes, mas mabantayan sa mga ginikanan na ikaing lawas sa ilang kabataan kasunod nga mga nagaedad sang napulot tubtub 14 ka tuig ang masami nga nagakaiguan sang dengue. Kag sa katapusan nga Balita National, nagpalayag sang suporta si Senator Christopher Bongo sa hagnaangot sa pagbag-o sang minimum height requirements para sa mga aplikante sa Philippine National Police, Bureau of Jail Management and Penology, Bureau of Fire Protection kag Bureau of Corrections. Base sa Senate Bill No. 1563 nga ginpasa ni Senator Ronald De La Rosa, ginaduso ang 5'2" nga height requirement para sa mga lalaki, samtang 5 feet naman sa mga babae nga luyag magsulod sa mga nasambit nga law enforcement agencies. Magapabili naman nga wala sang height requirement ang mga aplikante sa idalom sa indigenous groups, kag gindayaw ni Go ang hagna ni De La Rosa kay ginpahayag nga makabulig ini agud mapabaskog ang law enforcement kag firefighting forces kay ban pa nga first responders sa oras sa emerhensya kag kalamidad. Suno kay Go makahatag man ini sang madamong oportunidad sa mga persona nga luyag magserbe sa Pilipinas.
Las 6:27 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Detalye sa balita international kag sports pagkatapos gid lamang sini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Alright, good morning liwat mga kaaksyon. Ha? Ano? Okay, good morning liwat mga kaaksyon. So, good morning man. Kay, di na ko to gani man. You, Siri. Good morning, ma'am. Keep safe always. As lang ko, ma'am, when ma-open ang biyahe Iloilo to Bacolod. As of now, wala pa gid no sa advisory kung saan ma-open ang tawag sini ang biyahe sa Bacolod Iloilo vice versa. Okay. So hulat-hulat kikitaan na yo Siri ha. Kay Rosalie Canonoy Rivera, si Eugene Robles Diquito, na aksidente na siya sa motor sa Sagay. Aha. Condolences sa family. Kay Meli Hitchanova, good morning ng sa tanan nga taga Purok Ilak. Yes. Kay Antilo Chong, good morning. Dorel, please greet kay Nympha Senafuego. Sang Takuling, greeting from Antilo Chong Tangub. Uy, may greet lang ko gali nga birthday subong nga adlaw kay Regine Ann Kabalatungan. Happy birthday! Enjoy your day and God bless you. Again, happy birthday, Regine Ann Kabalatungan. Okay, so sige. Kaya ginaano ko ang time kay basi bala mabalik na kita how. Anyway, kaya Gracia Hareta Horvidalia, mayong aga mandara sa imo. Hambal ni you, Siri, thank you. You're welcome, good. Kay, have a blessed Sunday man, ma'am. Sige. So, subong nga adlaw, no, malaka kay na sa pagpadulong naton diri sa opisina. Nagbalik naman ang medyo wala pa tao, kalinong, kaya syempre lockdown naman every Sunday. Starting today. Sige. Yes, good morning, good. Kay Romeo Vecino, keep safe mandara. Okay na. Sige. Stand by for Balita International kag Sports. Drink responsibly. Las 6:30 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Balita. Oras gindo. Now in the Aksyon Balita Sunday Edition. Las 6:31 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita International. Mayo nga balita para sa mapungsod ang ginpagwa sa The Lancet Medical Journal angot sa kontrobersyal nga coronavirus vaccine gikan Russia. Base sa datos sa ginpagwa sa mga eksperto para sa Sputnik V, nagpakita ini isang strong immune response sa tanan nga individual nga kalakip sa initial critical trials. Sa piyak sini kinahanglan pa usisaon sang maid-id ang bulong agud siguruhon nga mangin epektibo ini sa paglikaw sa deadly virus. Madumduman nga ginkibot sang Russia ang medical community sa bugos nga kalibutan na kaligan nga bulan sa aprobahan sini ang Sputnik V agud i-distribute sa publiko bisan ini ang wala pa nag-agi sa phase 3 trials kag wala pa nagapagwa sang bisan ini
Ano nga research na sambit nga bakuna? Una na ang ginmando ni Russian President Vladimir Putin nga hatagan sa Sputnik V ang mga frontline medical workers sang ila pungsod umpisa subong nga bulan bilang kabahin sang mass rollout nga ginaplano sini sa masunod nga tuig. Nasaad pa sa report nga nagdoble ang level sa antibodies sa 76 ka participants nga nabakunahan sa bulong ikumpara sa mga nagapaayo nga COVID-19 patients. Kag sa Termania Sports Balita, nagpatuman sang dako nga pagbago ang Houston Rockets para sa unang hampang nila sang Los Angeles Lakers sa semifinals ng NBA playoffs. Sulod sa Rockets, mas ginpasangkad nila ang ilang rotation sa nangin pagdaog sa tong Game 7 duatok sa Oklahoma City Thunder sa first round ng playoffs na gamit nila ang ilang 8 ka players. Sa resulta sang hinampang ang Rockets ang nagdaog batok sa Lakers sa score nga 112-97. Las 6:33 Aksyon Radio Philippine Standard Time kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Aksyon Balita Sunday edition. Karong adlaw Domingo, Setyembre 6, 2020. Yes, mga ka-aksyon, 100 days na lang before Christmas kag 117 days before New Year. Ani naman si Aksyon Dorel Cabatu. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Mabigat. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.